Arestado sa Gingkasa nga bypass operation ang duwa ka individual sa Barangay South Baluarte Molo, Iloilo City hapon sa Agosto 19. Ang mga nadakpan mo sa Rene Lambino, 36 anyos, residente sa lugar, kag si Antonio Alcoran, 25 anyos, sa kasing-kasing Molo. Sura kay Police Captain Acuesta, officer in charge sa Molo PNP, kanabaklan si Lambino sang isa ka plastic sang suspected shabu, gamit ang 6,000 pesos nga bypass money. Na-recover kay Lambino ang 5 pack ka mga plastic sang droga, nga nagabugat sang 10 grams kag nagabalor sang 68,000 pesos. Payag pa, duwa na kasi man ang monitoring kay Lambino antes paging kasa ang operasyon, kag naibaluan anay siya nga to kang surrender isang tuig 2016. Ang atong gidri nga subject nga baklang amo si alias Rene. So ang atong diri nga na-recover sa ila 5 ka plastic sachet na containing sang suspected shabu. Samtang si Alcoran, posible nagkato lang kay Lambino ang kanya magamit sang illegal nga droga. Pag mga ka-K5, aminado naman ang suspect nga nagagamit siya sa illegal nga droga. Kag sadto nga nagaduso sa droga, pero subong siya na nag-untat kay Panginoala ang na-recover sa iya nga mga ginapatian shabu. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.